Online sa hotline. Ang tagpamuno sa enforcement team sa CLO, we have Sir Ray Dimisana. Sir Ray, how are you? Good morning. Action Art, mayong aga kag mayong aga sa tanan nga nagasuportar sa imong programa. Salamat gid. Sir, nagtawag ko liwat sa imo kay tinagligad bala. Kabalo ka naman paggambal sa mayor. Yeah, sige, imbestigahan ta na. Ang natabong insidente na. Di may mga nag-post naman tayo. Singara na para mayo gina nga statement sang alkalde. Pero ito siling kumasas mayo nga ang proseso bala gati o si saon pamanimo. Pero sir, because of this investigation, why ba naguro problema sa Ray Dimisana? Tubangon man ni Guro, sir, no? Oh, Action Art ang naging mambalta. Ang demolition niya relatively peaceful. No? Natapos na to ya. Kung ano man ang nagkalatabo thereafter, marami nag-post ng video. No? Tanan na speculation, tanan nga negative comments, ara. So, prompting the mayor to order the investigation. Okay. Si ila na ya siguro findings ang patihan da sang mayor. So, independent man inaya, why man kita gani kabalo kung sino ina. No? So, ginahulat ko kaga actually Action Art ang ako lang yung mambal whatever the outcome. Okay. No? Siguro ang una gid sinada kakason ako sa enforcement team. No? Hindi ko malipatan Action Art nga sa imo programa nagambal ako the first time. This is my last hurrah sa enforcement team. correct. So kung ano gid man matabo, in fact may sala ako kag wala. Ang ako niya pag-obra sa enforcement team at the pleasure of the mayor. So at any time makakasa ko dire. Ginhimo talang niya ang nagakaigo sa pag-perform sa aton functions. Hindi ako Action Art gusto nga kung nag-aobra ang enforcement team, may masakit man niya sa tao ko. Okay. Or ako man ang masakit. So, proteksyonan ko niya inaya. Kung may sala, ginman dira, along the way nga nagatrabaho ang akong nga team, responsibilidad ko ina. No? So, whatever the outcome. Anyway, kung kakason ako dira, siguro muna blati at the pleasure of the mayor, ang mambal ko lang when pleasure turns into displeasure, no one is indispensable. Correct. Makakaskid ako. No? Kagilasan, landaan mo naman na kay this is there are chances also incident nga during the time of the previous administration, not of the previous nga yan ni Mayor Bing, pero I understand nakaagi ka naman uyat na nga na kuan ka man gani, naguntat ka man, no? Pero kahit tungod sa aton nga subong ni Action Art, nag-edad man kita. So, this is different. Pag nakakas ako, siguro this is goodbye. Lain-lain nga sitwasyon subong. Yes, anyway, pagabilinan ko ligasi ang enforcement team nga kinahanglan ni perform gindi lang ila function kay hindi na ni sila karon enforcement. Kay kadua, ati maghalong gid sila permi kay ti at any rate ya may problema gid dinadira. In fact, Action Art, long before pag-start ni sini, nag-scout naman ako kung sino ang probable nga mabulo sa akon eh. Kaya bisan pa no, matapos initanan, kung sino dang willing, hinap lang mayo mag-komentar dira, nga daw kapos lang ini nga obra, gina-invitar man sila naton, maupod sila, kag basi someday, sila ang makabulo sa aton sa trabaho. Anyway, sa performance, kabalo naman kita nga, bisan sa libertad, ganita, kabalo ko, damo man gasuya sa imo, damo man ang daw init yung ulo sa imo, pero actually, ikaw yan, implementor lang, kung anong ginamando sa isang boss mo man sa imos babaw. Ti Action Art, trabaho iniya tanan, no? Amo gininaya 25 years ago, mas may mga demolisyon nga ginhimo kita
nga sobra pa diri. Sa una ya physical contact gid gani ato. Aha. Nagapasalamat ko ya gani sa mga concern sa 33 ka mga balay, ang mga tagiya sina. Hindi ya tawhay ang amon nga pagdimulis. May gagmay Okay. nga biriya. Aha. Pero hindi pareha sa una, no? Kung Ah. madumduman ko Action Art, inang Bidors Plaza, kami man sina nagdimulis dira sa una, no? Far different. Okay. Aha. Pero sir, can you tell us what exactly happened sa tuman? Kaya bisan ako na tingala ko ano tong video ginman. Kaya daw hindi ko maintindihan. Bala kabalo ka kung ulihi lang man nakuhaan sa video. Of course, kuha ng imo storya meaning hindi kompleto kung ano ang ginalinan Oh, Action Art, tapos na gid ang demolition. Daw 3 days before. Pero may nagkalabilin. Ulo kang pinaka-role gid Action Art, hindi kita kagamit heavy equipment sa mga demolition sa mga balay. Okay. So ginpatapos ginaton kagang nagkalabilin nga mga wall, laki may mga second floor na da nga konkreta gid ya. Kadelikado nga pabayaan naton kay ang feedback nga nakuha ta bisan gabi ginatilte ginakuha ang mga kabilya. Sus. So ang mga pumuluyo mismo ang mga tagiyasang balay nagambal nga sir mayo na pudpudo na lang. Ang kag mapuslan pa namon ang mga kabilya kay kuwao namon. So sila mismo nagsugot. Aha. So gin tangwa man naton tanan gin clear ginaton. Pero antes sina sang aga mismo nag-inspeksyon na kami sa area ng tanan nga mga hose, tanan nga mga maguba dira abi. Okay. No? Ikayuhon ina. That's why dasigo namon ang pag clearing para may tion pa para balikan mo bla. Aha. Okay, wait takabalo basi pag tumbas ang wall karon maigo bilang tupad balay. Correct. Mga light materials sina dira. Aha. So ginhimo tay na by 1 o'clock isang afternoon tapos ng tanan amo na lang ning nabilin ang mga gagmay nga structure sa kilid sang bomba ngayon So gin-script man ini ang bako. Nagambal sila nga kung pwede ibilin lang ang bomba. O galing samtang nag-script ang bako, siyempre hindi malikawan naigo ang portion sang bomba. Okay. So, nangambal sila nga demolition yung no? May cheering na, may crowd na. Ako naman yan, nangambal nga, kung ano ang magkalaigo da, islan man na Japon. Wala man na siling ko, way na problema. Siguro, tungod kay way ko yan nagasugot sa gusto nila. Ililati, kwaon mo gina. Kuti ko na muna ang inyo assumption, kuhaon ta na lang na. Pero naggambal ko sa bako operator, ibilin mo ang tubo, kay ang tendency sinima bag-o gining bomba. No? Kay kung may maguba dira, isla na siya mo. No? May mga engineering people kita nga masupport sina sa pagilis. Okay. Galing kay nakibot ko, samtang nag-obra ang bako dira, sa likod ko may nagpulot ba to? Kaginhanaan niya kong lampusan. So, hindi naman na... Alas 8:34 na. Action Hotline! Now, ginataga na itong opportunity, Sir Ray, kay silang yati depende na yat, it depends upon the decision of the mayor, kay may investigation man nga himuon, para mabatian taman ang side. Sorry na, utod linyata, Sir, you were saying kay na? So, mo na to, pagkakita ko, siyempre nagdistansya man ko Kag nangaking na ko nga i-treaten nyo kaya man. Hindi naman na yan sakto. Okay. So, kag gini siya lapot. Kung ano man niya nagakalatabo, bisan pa gani mga tagiya dasang hus nga nagakalautod, why pa sila yan nagahilabot. Inilang gid siya. Okay. So, tawag ko ang atong members ng enforcement nga kontrolon siya. So, amo na nga gingapo siya. Pero in spite kani nga gingapo siya, kanabudlayan pang enforcement team. Kaya ako nag-order naman, hindi nyo pagbuyi. Kaya kung buyian na karon, ano matabo sa aton di? Kada ko nga daan sang lawas siya. So, amo na to kadamo na hasta may bayi, ito nga nag-intra.
nga ginapapahigad sa primero, hindi man. So, kagadamo na komentar. Pero ang tuyo tayo sang aton enforcement team, nga kontrolon gid siya. Aha. Bisan pa gani nagabot ang pulis, Ah. inpusasa na siya. Nagapalag pa Japon. Ginakigan na sa sang pulis daw mabato pa. Aha. No, mabalanta na action art kay bisan siya nagareklamo, naghugot ang pusas. Ah. O basta gagiho ang tao, mahugot na siyang pusas. Aha. No? So until nga ang kagawad gani nag-request na lang nga abi palugalugan liwat ang pusas. So naiyawan naman ang pulis liwat. Kay ginkakas ang pusas kay ginbalik sa tubagin pa tubang naman. Aha. No? Sa pagkontrol mismo sa iya kabudlay. Aha. Amo na nga mambal siya, damo siya pilas. Damo pilas kay gapalak ka. Aha. Hindi pala. Yes, so sir. sa police station, tuloy nang gabay na sila nga hindi sila pagkasuhan. Nangayo na sila pasensya. May amigo man ako nga radra sa lugar nangabay man. Supposedly, mahuo naman ako. Pero kapaminsar man ko, basi balikan ako ni nila. That's why tinuluyan ko. So, amugid, no, subong ako pang malain. So, thankful na lang ko nga nag-decide ko that time nga pailan gini siya sang kaso. Okay. So, may kaso naging file siya against sa iya? Oh, pagka Friday to yung ginhingagaw ko, gid, nga ma-inquest siya. Kag nadasay na ano siya, na-detain siya Saturday, Sunday. Monday siguro nag-process ang bail niya. I see. So anyway, sa mga bakulod doon nga kung kag mga netizens kung kay isati amo niyang kasadyahan nila ya kung ano ganito mga kontrobersiya doon namitan magkomentar na anong mensahe mo sini sa ila sir bakulod doon magkag sinuman nga sunod sini nga balita. Di mo normal man lang na demokrasya kita mo. Pero bisan ano pa na dang komentar action art no sang tanan. Ang akon lang ya normal na siya kay government employee ako. Kung anong obra namon pwede ginaya komentaran. Be it negative, positive, open kita sina. Ang akon lang permi hindi lang mag-intra. No, nga physical gid bila. Kay there are 1,000 ways to skin a cat. Kung ireklamo kami, normal naman lang na videohan, dason isubmit nila ireklamo. Amo man na Japon. Sa labton man na Japon akon. Pero hindi lang yang ibutang sa danger. Ako kag any of my co-employees during the operation. Yes, sir. On that note, wala to na mo na ini-update on this. Salamat gid sa pagsalig diri sa Action Radio. Salamat sa imo time ginhatag. Good morning gid, sir. Good morning, sir. Madamo salamat. Action Hotline.